napamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na morning. Kamusta na ang siyudad sang Bacolod? Pagkatapos kahapon sira ang mga merkado. Kamusta na ang aton subong? Pila ka mga pagpatuman sa binag-ubag-o nga mga pagsulundan sa siyudad sang Bacolod. Bukas na mga merkado, kay Lunes na. Kamusta mga dalanon, kamusta mga driver naton, tricycad ka man, e-bike ka man, di pasahero nga salakyan. Kamusta? Kamusta man ang aton mga kauturan nga nagapangumpra kon kagahon sa mga merkado? Mga 52 minutos na nakaligad pagkatapos sa korpyo. Aber, inatanan nga mga balita kag impormasyon, tipunon sang aton patrol. Balita sa patrol. Upod kay Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin! Aksyon, Fred. Good morning. Subo nga kagahon bukas na ang aton sining mga merkado, particular ini mga 3 major markets nga labihan sang patrol. Ang dalan sang Burgos, particular ang Burgos Public Market, Action Fred, bukas na. And ang aton siling Libertad Public Market, ini matapos Action Fred, gagin limpyuhan bala, gin disinfect kapon, kunti sarado kapon ng mga 3 major markets. Bangod, gagin disinfect sa mga katapo sa Bacolod City DRRMO bilang kabahay naman sang ila sining Sunday routine. Para limpyuhan para sa aton ini kung sa pag mausar man sa aton sining mga kauturan nga kung magpamalaklon at least sigurado nga na-disinfect man ang lugar. No, karon nga kagahon bukas naman ang Burgos Public Market and ang Libertad. So pila ka mga kauturan naton na nagalabay man of course sa merkado ay gina-checkyer man sa mga kapulisan sa pagpatuman man karon nga adlaw. Actually makagawa tani action magamit tani subong o kung nakapig bala rather Action Fred nga implementasyon again no subong adlaw sang home quarantine kay kapon ti Sunday lockdown way man tawo nagagwa and subong ya implementasyon agad mismo no sang home quarantine pass and that would include ang ginatawag tabala nga odd and even scheme. Makagawa gali karon nga adlaw. I think Action Fred is odd number no ang mga ginausarta MWF. Ang odd number is 1357 and buwasti of course ang TTH as even number amuni ang 24680. So subong nga kagahon tin of course subong nga adlaw advice ta no sa aton sining mga kauturan kung hindi lamang importante ang ila sining kadtuan, hindi na lang niya maglakat kung magpahimuyong na lang sa puluyan para malikaw bala sa paglaptas ang kagaw tugaman sa COVID-19 Action Fred. And of course, malikawan gidya ang local transmission sa piyak sini nga may kay kahapon na dugangan na naman ang numero sang mga kaso sang COVID cases diri sa siyudad sang Bacolod. So, subong adlaw Action Fred, of course, ang biyahe sang mga salakyan, temprano pa man sila nag-umpisan salakyan di pasahe, and at the same time, ang salakyan na mga tricycle kaga iban pa naga-amat-amat na, no? Pero preparara, ang ila sining home quarantine, inabangod, second day naman sa pagpatuman, no? Sa pagbantay sa mga border control diri sa siyudad sa Bacolod. Actually, ang Bacolod, kung outer border control, may ara kita 8, no? Napahamtang sa area sa Sumag, may ara sa Tabunan, may ara man of course sa area sa Barangay Bata, sa area naman sang Bursia, may ara man, no? Murcia Road, dar sa Barangay Mansilingan, naginabantayan man, hugot nga ginabantayan sang aton mga kuplisan. Pero inner border, amo ni ang medyo stricto man Action Fred. Kay malabay ang aton sining mga kauturan nga wala sang home quarantine pass at sigurado hindi sila kasulod
sa partikular diri sa area sang Mandalagan nga karon gihugot nga gilabantayan man sa mga kapulisan. Ang area naman sa Barangay Villamonte napahamtang sa area sang Helvetia, no? Bangga Helvetia barangay ay o sa Burgos barangay Villamonte, and the same time sa may merkado may ara man aksyon pre, no, sa Burgos public market. Ti amo ni palang ni ang makita naton sa area sang Burgos, while sa area naman sang barangay Mandalagan, which is atubang mismo sang City Mall, nagaplastar naman ang pila naton ka mga kauturan kapulisan. The same kung going ka sa area sang South sa may Lacson Ernais diriban na pahamtang ang pila ka mga inner border control nga ginachekyar sa ginabantayan ka nagachekyar man ang mga kapulisan as to sa home quarantine pass nga action plan no ginalantaw ka gina-check up ni isang mga kapulisan. Kung empleyado ka, preparar certificate of employment, ang ID abi, plus ang imo nga home quarantine kung importante gid lamang malakat. Pero kung wala sang katuan, kag wala man sang importante, kung maiyagang-yang lang, pahimuyong na lang sa balay. So for action Fredo, amo muli ang pinaka mga observation karon sang patrol diri sa syudad sang Bacolod. Oy, by the way, nagpasaway base station number 4 action Fred. Damo ang pasaway to, pito dakpan sa curfew. Kinsi lang man wala nagsuksok sang face mask. Grabe. Station number 2 may araman, station number 1 may nakaladakpan man. Bantayan ina karon sa pagplastar sang patrol. Like na sa patrol, by the way, observation sa patrol ang ginadulong sa inyo sang Santon Plus Herbal Coffee Mix. So muli ang kape nga makahatag sang relaxation sa imo lawas ina bangod puno sang yerba. Rekta sa patrol ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na. Sige, pasaway gyapon. Wala untat tiga ulogid. Ti sige, mintas tanto nga may ara sa lawayon, gapangumid kamo sa iban. Ang iba niya luyag na, nga kuntani, bisan paano mapahagan-hagan na to nini. Pero may ara gid sa lawayon kag tiga ulo. Amot ano ning ila ginapakita? Anong gusto nila nga ipakita nga medyo mabakod gid sila iya? Hindi sila matapikan sa kung ano man nga virus. Ang ginakakulbaan ko, wala man akong ginapangamuyo, kag ginapangayo. Basi bala, isa kamo pila kadlaw sa matapikan sang among virus kag magtululo ang luha ninyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na. Kinanglan nyo na. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio.
matian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Ran, may dutay nga pagsalangisag. May pila kita ka mga utod nga kahapon nagwa dala ang home quarantine pass. Ginapahibalo naton, ginaliwat-liwat nga kon Domingo ang tanan nga home quarantine pass kansilado. Hindi pwede gamiton. Magamit mo lang ina Lunes hasta Sabado kag may ara paad kag even scheme. Klaro? So iba nagdala home quarantine pass, hindi na pwede kansilado ina kung adlaw sang Domingo. May man kapon madamo ang nagkooperar, ang kalaban na nagtinir man sa tagsa kapuluyan, amo ni blang panahon nga makabanding-banding kamo sa inyo pamilya, luto-luto pagkaon, pagkatapos tipon-tipon, kay iti sirado man mo, sirado ang tatlo kadlagko nga mga merkado. Wala sang pwede makagwa. Hindi magamit ang home quarantine pass. Kay pila kita ka mga utod, mangkot likot hindi pwede. Monitor kamo maayo, pamati kamo pirme sa ginapanugyan sa radyo. Agod maintindihan ninyo nga kon Domingo ang tanan nga home quarantine pass kansilado. Hindi pwede nga magwa kay pakita mo, papaulion ikaw sang aton mga kapulisan. Klaro? Kay may pila pa ka mga text message niya, ano ni nga, dadala ko home quarantine pass, di ko kage, di ginambalan ka mo, nga hindi pwede, Domingo, liwat-liwaton ta, kansilado ang tanan nga home quarantine pass. Okay na? Klaro na? Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:08 na. Dugangan ta ang mga isyu kag balita pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan ni wala laman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad,
Gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog nga makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay anong kahintangan. Responsable at ang balita pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo kahapon subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16. Morning sa aton mga mangunguma, kamusta? Sa panahon sang pandemic, ang krisis pangkalibutano na, kabudlay sang pagsinalayo sang aton pangabuhi. Ilabi na kon wala ka sang
Turan, pakigangot lang kay Rooney Diamante, cell number 0930-663-7204. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Nagsugod na ang pagbutang sa mga check-up points ng kapulisan sa inner border control sang siyudad sang Bacolod. Kahapon, suno kay BCPO spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico, 27 ka mga inner border control ang ginpaidalom sa mga dalanon sang siyudad sang Bacolod. Kag ang ila sini nga maid-id nga pag-usisa tatanan nga mga nagaagi sa among checkpoint. Ang siyudad ti kabalo ka mo ginpaidalom sa General Community Quarantine. Kahapon nagamonitor kita kay Pico, ti siling niya kinahanglan eksiduhon gid, istriktohon gid. Wala man kita perdihon da kung nagatuman lang kita sa mga pagsulundan. Kung kumplito ka blak empleyado, ikaw sa gobyerno, may kumplito kang nga ID, kag subuman, kung ikaw naganegosyo sa mga esensyal nga mga bagay, kag kumplito malang papilis mo, wala ka problema. Pero hindi lang kita maglapas sa ad kag even scheme, no? Kung pwede makagwa ang ad number lang. Ang masunod, even number naman. Hindi kita magdulungan kay hindi ka man gyapon makaagi kung hindi ka magtuman sa aton ad kag even scheme. Manami niya ang bisan paano ang pagbutang sa mga checkpoint. Dako ang mabulig ya. Hindi lang gani sa COVID-19, kundi dako ang mabulig ya nga magtaway man ang syudad sa Bacolod, malikaw kita sa kriminalidad, mauntat ang mga crimes against property, kinawatay, hold up, kag iban pa. Kag natural, mabantayan ang riding in tandem nga amo premian nagapamiktima kag nagapamatay dire sa syudad sa Bacolod. So ini, ang ginapatigayon karon sa syudad sa Bacolod, dako ang mabulig sini, ang sekreto lang sini, kooperasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20. Mabalik kami pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19
Kung iisipin natin ang kapakanan ng iba, kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangan magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, kita, kung may bukol nga magtubo, ayunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Philippine Standard Time, las 5:27 na. Standby. Yari na ang Lotto Result! Resulta sang Lotto 658 kita. Ang jackpot 339,217,037.
Aksyon Indre, isang nagdaog. May di buenas, nagmilyonaryo instant. Tamak mo? 339 milyones ang iya sinigindaog. Sulo pa ang winner. Resulta, basi kamo. 18, 19, 28, 9, 1 kag 11. Resulta sang 6, 5, 8, 18, 19, 28, 9, 1 kag 11. Sa ilo kita, 649, ang jackpot 52 milyones 495,925. Kombinasyon in any order, 8, 36, 37, 41, 39, 23. Resulta sang 649, 8, 36, 37, 41, 39 kag 23. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:28. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Aksyon Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran. Special Awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Patayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Patayon Aksyon Radio Salamat isa pa servisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampingan Patayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros anon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon
Pag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ano nga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Kita, balita naton sa City Hall, Mayor Beng nagtukod sang Emergency Operation Center Task Force. Balita City Hall. Detalye siniupod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Mayong Aksyon Fred, formal nga nagtukod si Bacolod Mayor Bing Leonardia sa Bacolod City Emergency Operations Task Force base man sa Executive Order No. 59 na iyagin na papanauga. Nasaad sa iyo Aksyon Fred ngang task force ang pamunuan sang alkalde samtang gindesignate naman bilang Assistant Task Force Head si Bacolod Vice Mayor Elcid Familiarana. Magapangalagad naman si City Administrator M. Ang bilang Executive Director sang Task Force. Nasaad sa kopya sang iyo nga gintukod ang Task Force base man sa abiso sa mga opisyal sang National IATF Action Fred para matuman ang parehas kag madinalagon nga strategy nga ginpatuman man sa may syudad sang Cebu sa pagpakig-away kontra COVID-19. Ang Task Force Action Fred ang mag-operate sang 24 oras sa sulod sa 7 kadlaw sa kada semana kagag ila tratapan ang yara sa may Mascara Hall sang Bacolod Government Center. Ang balita gikan sa Bacolod City Hall ginadulong sa inyo sang Santon Plus Gold. Yari naman ka-aksyon ang 5 ka-healthy nga mga ingredients nga makit-an sa isa ka capsule. Santon Plus Gold. Ang Santon Plus
sa Bacolod City Government Center. Aksyon, Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:37. Mabalik kami pagkatapos ni. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsag ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na
na morning. Bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamangitan palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam,
may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang... Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na. Dili kita, job order sa siyudad ng Talisay, dakop sa baybas sang kapulisan. May report si Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. May action na Fred, may nadakpa naman isa ka jump order sa Talisay City Government na assign ko ni siya sa sports office. Matapos ginbaybas election Fred sa mga otoridad dira sa Hacienda Carmen, Barangay 2 Hermanas sa nasambit nga syudad. Ginkilala din suspitsado nga mo si Hernando Posadas, 38 anyos. Kanya kapuyo man sa mga barangay. Nakuha sa poder ni Posadas Action Fred ang balor 27,200 pesos ginapatihan siya bo 1,800 pesos nga benta ka 500 pesos nga buy basta money. Sunod rin kay Police Major Jagger Jimeno, Hipi Santa Talisay PNP si Posadas do ikatatlo na Action Fred nga empleyado sang syudad nga nadakpan kon illegal nga droga ang paghahambalan. Ginakabig man siya nga Action Fred nga high value individual na kon HBI sang otoridad. Di karon ara preso na siya sa custodial facility sang Talisay PNP. Inang balita Action Fred, inis Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na. Mga blatter entry pagkatapos ni. Mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo.
balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong kahintangan Responsable na pagbalita Kagaya na ipalat na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalangga Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Padayon Aksyon Radyo Padayon Aksyon Radyo Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:55 pila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa pato. Kung kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred, 66 tanan ang mga violators sa siyudad sang Bacolod. 31 ang mga curfew violators while sa 35 ang wala nagsuksok sang face mask kag wala nag-observe sang social distancing. Sa station number 6 ginaligar drug pusher ginaresto sa mga kapulisan las 6 kagabi diin nadakpan nini paagi sa bypass operation sa area naman sang barangay 31 ang suspect diri kilala kay Androsia 31 anyos nagapuyo sa amuman nga lugar sunod diri kay Police Lieutenant Lauron si Sia ang ginakabig nga street level individual pero akto nga nagbaligya sang suspected shabu din 11 ka mga plastic sachet sang suspected shabu ang recover man sa suspect kagini may bili bilang 20,000 ka pesos as dangerous drugs board value. Karon si Sia ang priso karon sa custodial facility sang police station number 6. Ang balita sa patrol ginadulong sa inyo sang Mighty C. Alkaline. Sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:56. Mabalik kami pagkatapos ini. Live. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatiyan namon ginasandigan
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahin na italang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:01. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,